Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, update sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 6 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 49 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman, 56 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, ginaligar 23 anyos nga babae miyembro sang New People's Army nagsungka sa otoridad. PUG driver ginlabo sang upod niya nga driver gamit ang samurai. Biktima yara sa kritikal ang kondisyon. Cadiz City Birthing Home liwat nagsuspender sang operasyon matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Isolation kag quarantine facility sa Bacolod, 85% na nga bakante suno kay QCAT Chairman Renesito Nobero. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginreport sang DPWH nga kapin 5.8 bilyones ang kalitan sa infrastruktura nga gintuga sang superbagyong Sirole sa Bicol Region. Suno kay DPWH Secretary Mark Villar, kalabanan sa mga naguba bangod sa bagyo ang mga flood control structure sa riyon. Dugang pa ni Villar, una nila nga ginasigurado sa karon nga yara sa mayong sitwasyon ang mga pumuluyo sa lugar kag tinguan sa madali nga panahon nga makayo ang mga naapektuhan nga mga infrastruktura. Suno kay Villar, hindi sa karon malabayan ang mga nasyonal nga dalan sa probinsya sang Catanduanes. Kag nagpasiguro nga ini malabayan na sa masunod nga inadlaw. Ginpatag sang opisyal nga ang DPWH ang may 1 bilyon Quick Response Fund para sa mga kalamidad kag ini pwede nga dugangan sa tion maubos ang pondo. Si Villar naglibot gid sa mga nahalitan sang bagyong Sirule. Amoy na ang halit sang bagyo tagsa katuig. Amoy na nga dapat preparahan na. Nagligad nga simana ginpalayag naton nga dapat subong pa lang painana sang pondo, preparahan na ang mga kahalitan nga may tugahon sa bagyo sa masunod nga tuig. Hindi naman malikawan, daw kinaanda na ina, ginapaabot na tuntag sa katuig, 20-22 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Hindi na kita magsala-sala pa. Tion nga magsiling ang pag-asa, may masulod nga bagyo, super bagyo. Pero kung preparado na ang bugos nga Pilipinas, wala na sa dapat katahapan. Abot silingon, subong pa lang, pagbukas gid sang 2021, kinahanglan may pundo na, may preparasyon na ang tanan nga mga riyon, labi na ining mga riyon nga masami ginalabayan sang bagyo.
Kinanglan nga may ara na rehabilitasyon, mabakod na ang pundasyon, mabakod na mga taytay, mabakod na ang mga dalan. Hindi bala nga ang ginatuga sang bagyo, ginagubaya ining mga manubo kalidad ba? Nga mga building, infrastruktura, nga kalabanan ang ginagamit bala ng hindi insakto sa gintalana nga kuntani amo inang kadakuon sa iya sini nga presyo ginakaltasan pa kun kaysa amo ina kun nga ang mga material nga ginagamit substandard. Tiyutay lang nga bagyo wasak, ang mga taytay wasak, bangod hindi mabakod. Amo ina nga subong pa lang pabakuron ta na. Preparasyon wala ta mahimo tag sa katuig gaabot ang bagyo. Di kada bis nga paandam ang pag-asa ga pinalakpala kita. Sa tion nga magpalay ang pag-asa nya masulod naman asod-asod ang mga bagyo. Pero sa masunod nga tuig di paabuton naton nga masulod ang bagyo luyag naton kasi hindi kinaugali ina. Nga subong pa lang punduhan na. Subong pa lang ang mga lugar nga masami ginagyan sa bagyo, papreparahon na. Ibantala na dito, ang DPWH ato na dito. Ano ang kinahanglanon sini nga lugar? Ano ang dapat bakuron sini nga lugar? Ano nga mga taytay ang dapat bakuron para hindi dali-dali mawasak? Bisan ano kabaskog sa bagyo. Ang mga pumuluyo, paandaman, ang inyo kabalayan, ibutang ini sa mabakod nga material nga hindi dali mawasak. Ang tanan-tanan nga nagapuyo sa igad sang kasubaan nga nagaawa sa tion sang bagyo, imanduan na. Tagaan na relocation site, isaylo na sila sa safety nga lugar. Nga pag-abot sang bagyo bla, bisan magsiling nga pag-asa, super bagyo masulod. Daw kumpiyansa ang among lugar nga mabakod na ang ilang kabalayan, mabakod na mga infrastructure, kay ginpabakod na sang aton gobyerno. Ambot silingon daw Boy Scout bala, laging handa. Sa anuman nga kalamidad, ang tanan-tanan na ariglar na. Ini mga lugar nga ginagyan sa bagyo, mabakod ng kabalayan, ang mga taytay ginpabakod na, ang mga dalan husto na hindi substandard, damol na siya, nga bisan waswasan sang baha hindi mawasak. Amo ina ang aton sini dapat patigayunon sa tagsa karayon labi na gid ang ginaigo masami kaginalabayan sang bagyo. Sa sina siguro mahagan-hagan ang mga mabiktima, mahagan-hagan ang kahalitan sa mga infrastructure tuga sang wala untat nga pagsulod sang bagyo tagsa katuig. Ambot silingon, hindi na kita magsilinga. Mapreparar ka mo na, kaya ara ng bagyo. Pero kung preparado na, mabakod at tanan, niya masulod ang bagyo. Pahuway-huway na kamo sa sulod sa inyo puluyan. Bisano kabaskog sa gangin, gadlagan 200-180, wala kabalakan. Ini nga mga lugar ginpabakod na sang gobyerno. Daw ka nami pamatian. Ambot silingon, wala na sa nagapuyo sa igad sa mga suba nga nagawas. Ang tanan-tanan nga nagapuyo sa delikado nga lugar, ginsaylo na. Gintagaan na sila sang lugar para patilugan sila puluyan. Wala na sa dapat kabalakan. Amon na kanami pamatian sa balita, pag-abot sa tuig 2021 nga ang tanan preparado na. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 4:08 na good morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na mga merkado? Kamusta ng sitwasyon sa Dakbanwa sang Bacolod? Kamusta ang aton sini nga mga kauturan nga mga driver? 9 minutos na nagligad ang korpyo sa siyudad sang Bacolod. Kung pangaraskas ka, ang mga bindor naton sigurado nagladlad na sang ila sini mga balikya. Sigurado, tricycle, kagiban nga mga driver arana. Sigurado na
nga karon preparado na sa pagbaton sa mga pasahero aga pa nagbulugtaw na. Kung aga ka pagabugtaw, may inugsulod kagid sa Talalaw. Ang aton patrol nagalambiyong na sa sini nga mga tinion idulong sa aton ang nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras plus ang sitwasyon sandak banwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Biyernes subong. So ang nagaman sa patrol sigurado. Guwapa, no? Dalaga. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Thank God, it's Friday na naman, Action Fred. Do ginahuyop kag do ginatiklod lang ang mga inadlaw, Action Fred, no? Tinatiklod gidya? Ginatiklod gid, Action Fred, kito kadasig, hindi mo ba naman savor ang moment? Di kung kagapon, do schedule mo sang imo abing girlfriend or boyfriend din mag-date-date, do kadasig lang, Action Fred, sang inuras. Wala ka na may mahimo, kaya amo na subo, Action Fred, no? Kahit doon nagadali man halos ang kalabanan na mag-Desyembre na. Kahit ang ambal to daan, pag Desyembre, may aragya pa ng bonus. Hindi madula. Kalay, bonus Hindi ko na, Fred, madula. Ang 13th month, di ba mo itong inistoryahan, nagligad, nga tungod nga affected sa pandemya. Allowed ang mga employers nga hindi na lang maghatag ang 13th month sa ila sini nga mga empleyado galing kay hindi dapat ihatag yun ang 13 months pay sang aton sini nga mga empleyado, Action Fred. Ang iban gani may mga kompanya di ba, Action Fred, nga nagahatag pag sa 14th month pay. Mayara. Oo. Di kitaya 15th month pay, grabe no? Hindi lang pag ipabugal, ano muna kaya muna yan? Yan, share ko lang, Action Fred. Nga, whatever man, Action Fred, nga unos, nga ka-experiensyahan naton kung para sa mga empleyado, dapat para gina sa mga empleyado, Action Fred. Amoy na ginasinggitan man, kisa abala sa aton nga mga labor groups bala, kahit kaluluoy man ang mga empleyado, Action Fred, especially those nga mga na-layoff lang gulpe, bangod man sa pandemya, galing kahit intsindihon or na-intsindihan manilang ila sini nga mga employers kung nga ginpangkaka sila bungod nga hard up gid, Action Fred, mo subong ang ekonomiya kung tanawon hindi man kita negosyante pero ti makita mo man nga halos ang tanan nga mga negosyo subong naga-adjust na lang gid, Action Fred, kag ti nagapangita sang paagi paano na lang mabaligya ang ila sini nga mga baligya, example bi mga stocks nga mga mapanos bala, Action Fred, galing kay ti kisa ang mga tawo gasettle na lang for less abi sa mas barato kay para rolling man ang ila sini nga kwarta kag ang iban bangod nga nadulaan sang obra kung ano na lang ara sa lamesa, Action Fred, amo na lang ina. Pero pasalamat kita tanan kay may panabor pa kita, Action Fred. Amo na ngambal nila, importante may panabor. Pero share to lang, Action Fred, no, kay kagabi ibla. May press briefing naman si Presidente Rodrigo Duterte. Nakibot ang tanan kay gintawag niya ang Philippine Red Cross nga mukhang pera. Kalahin. Kalahin. Ginapabati-batian na si Gordon giday. Ate, sino pa bi? Kay ti siya man lang nagapong ko nga tagpamuno, Action Fred, kiti kabalo kita. Yang issue to da nagligad, bala nga may utang ang PhilHealth sa Red Cross man. Kaya mo to nga wala naguntat pagpatigayon sang swab testing, especially sa mga OFWs. Tido dako man to, Action Fred, nga do palaligban sang aton sini nga gobyerno. Bangod nga ti naghinay ang process, ang halos nag-reported to ligad 6,000 ang mga na-delay nga OFW nga para mahulat nga maswab. Unlike nga kung may Red Cross, Action Fred, nga nagabulig sa other molecular laboratories sang aton nga gobyerno gidya. Ati madali-dali after 2 to 3 days makagawa na sa quarantine facility sa hotel, most probably ang aton sini nga mga OFWs. Galing kay tip sang wala nagbayad ang PhilHealth kay bilyones na to ila utang, naguntat man syempre ang Red Cross. Pagbayad sang katunga, Action Fred, yung nagbalik sila. Kag ti subukan mo naman nakibot ang tanan. Ay nagambal si Presidente Duterte nga mga mukha kayong pero ano gali ang bot silingon? Hindi lang pagbayaran?
Ate, wala kita kabalo. Action Fred, baltayan tani subong adlaw kay sigurado gid ko. May paathag naman si presidential spokesman Harry Roque. Oo, natural. Dipinsa Oo, Spokesman ka sa Malacanang. Antiko, kinatadlong. Correct, Action Fred. Mambal naman nga. Asa na naranta lang na personally, Action Fred, mahambal yan nga. Hindi niyo balaya pag iliteral ang hambal sang presidente. Joke lang na. Kamuya balaya daw na seryoso nyo gidyang presidente, wala ka muna anad nga pero may nasaga joke ambot ano naman Action Fred ang ipalayag sa statement angot naman sa Philippine Red Cross. Pero kung tanawon mo Action Fred gani ganubo-nubo naman gid sa Pilipinas sa isa ka adlaw ang ma-record nga COVID-19 cases nagala Action Fred sa tag 1,500 to 2,000 wala na nagalapaw. That's why nga nagpalayag sila nga 25% gid Action Fred ang pagnubo man sang ma-record nga kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Subong man diri Action Fred no, sa Western Visayas. Kay di gapon kung tanawon ta 98 is damo na pero ti whole of region 6 na Action Fred. Pero naglambot na sa 17,274 ang cases sa Western Visayas pero 3,027 lang dayang aktibo nga kaso. Pareho sa syudad sang Bacolod nga nadugangan by 5 kagapon Action Fred 25 new cases nagdala sa kabilugan nga 4,873 pero 272 lang ang aktibo nga kaso. Ang sa Negros Occidental 42 man Action Fred ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala naman sa kabilugan nga 5,057. That's why nga ginpalayag ni City Administrator MA nga kalabanan kun Action Fred sa mga bag-o bala subong nga kaso ang bangod man sa mga close contact. Ang kaso nga gina-report sa kada adlaw ang mga close contact sunod ang mga healthcare workers abi kag community transmission. Si ina ko Action Fred sa Emergency Operations Center nga data kag ang community transmission nga kaso ang kalabanan nga ang nagtambong bala ko Action Fred sa birthday, bunyag o kon mga mass gathering. Pero suno kay ang isa na karon sa ila ginatutukan sang EOC bala kung anong epekto sini kag pwede nga mahimo sang syudad galing kay hindi man mabatayan Action Fred sa tanan nga oras nga ops do may birthday tos punta kadto to bala kag manaway isa pati kung mataas ang pader pribado nga lugar may mga happy sulod ano mo na sudlon. Hindi ginaya pwede Action Fred kay pag lapas naman ina sa layi that's why nga kumbaga gani bisan sa checkpoint ang kapulisan naton plain view lang gid Action Fred hindi pwede mangukay sa mga kagamitan hindi pwede mangbungkal dila kay hindi na siya pwede Action Fred that's why nga nagaayo gid ya ang aton sini nga mga officials inisyatibo na lang bala Action Fred no nga kag wholeheartedly bala nga pagsunod sa ini nga mga pagsulundan kaya mo na subong nakita kag na-identify nila nga mode of transmission kay pag tililipon although may face mask kag face shield kisa hindi mo gid malikawan daw kalaway man nga magtililipon kamo da inom-inom kamo hindi kamo mag-istoryahan na do hindi ginaguro matabo Action Fred Tibisang gani sa Action ED sa kalanan pwede, hindi man pwede nga butang mo ng face mask mo kunara ka sa kalanan di na maagi karon alalang mo nga tabunan nga baba mo kikaon kagapangapi ka na ito na kakason mo. Correct, Action Fred. Amo ginanda. Pero okay lang na magpangapi ka lang isa. Nga dito kasubo Action Fred no kay naanad kita ya sa sadya bala magtililipon dira pungko sigada mag-inom-inom sang kape, mag-ulo istorya ginagmay sa mga about sa kabuhi. Daling kiti subong do limitado na ang paghimo sa sina Action Fred. Kadto kita diri Action Fred sa syudad sang Bacolod kung diin katawhay do kalinong sang kalingitan Action Fred. Hindi mo mabalaan kung mabuo ang ulan kay si Shoni ara daan. Pero hindi mo man mabalaan kung subong aga mainit o kung maulan na kay press kagapon Action Fred whole day nag-ulan pagkahapon-hapon naman nagtulotalithi naman Action Fred ang iban nga mga sigurado ko mga nanay gini nagaugtas kay ginasunlog ang ila sini nga mga linabhan Action Fred that's why subong ang iba nagapanglaban na kay para magbutla karon ng adlaw Action Fred may ngagaw nila halay pagka alas 9 alas 10 malana amo gani akon sa balay kung magulan nalipay ako kay maguli gasalod ko sa ulan nami balay panglaba ang ulan kay daw ka danlog daw ka tinlo kaya mo nang tsansa nga manglaba ko tudo basta gagaulan kay matilibre tubig
Correct, Action Fred. Kaya shout out din. Ma-shout out pa kaya ang iba Action Fred daw na yung nareklamo. Hasta subong bala nga daw kutitot lang yun ang pagtubod sang tubig sa ila. Galing kaya mo na din isa sa problema sa mga syudad sa Bacolod. Bisan pa mga subdivision or village, Action Fred, amoy na mga reklamo. Correct. Kaya mapulaw kay Action Fred, makutubod ng tubig alas 12, betong ang gabi. Kaya masalod ka, natural, kaya para may tubig kapag kaaga, kaya alas 3 pa lang sa kagahon, mauntat na tubod. Ang amon gani kung hindi ka magbugtaw, bisubong, ining kaagahon niyo, kung hindi ka magbugtaw, wala ka tubig. Kaya katubod sa amon to, mga alas 3, alas 4 sang kaagahon, pagka mga alas 7, alas 8, untat siya, kung hindi ka kabugtaw, suri kagid. Bilungad lang pa, huway, Action Fred. Amo na kanami sa basiwa. Tambak, Action Fred, ang hugas ang pinggan, wala inuglaba, kaga wala ka paligo. Kagi mo ko Action Fred, kay well, wala kami tubig, wala nagtubon. Mineral water ang ginligan. Ang ginagamit. Oo. At kung sa bagay, hindi man na katingalahan ka damo mga kamukorta mo. Abo, grabe ba? Tag 15 pesos lang, git. Ang isa ka magkagasto ka na mga 20 ka mga, okay lang, bilang mo lang grabe naman. ka paligo. Ba? Ano mo na ko paligo? Di paligo plus paglaba, plus panghugas pinggan. Hindi, Action Fred, ang ginahimo ko yan, nagakuan ko, nagakuha ko labador, kapindog ko da. Tapos, gasuksok ko bayo, no? Napaligo ko da. Tapos, imbis nga habon-hamot ang ginahabon ko, habon labada. Ay. Kaya para rekta laba ang bayo. Tapos, ang imo da ang agin paliguan. Amo mo na Nadula si Action din na Bera. Tawagan ta sa special communication. Ako nalipay ko kung magbuo ang ulan, balo ka nga, libreng panglaba ko mo. Tuduhan ko na panglaba, tuduhan ko na panghugas pinggan, tanan pangluto. Nga hindi ka na magamit siya sa basiwa. Ulan na lang, no? Amo na ang ara na siya. Sige, pabalikon ta na si Action Eden. Action Eden ka again. Yes, Action Fred. Ang importante, amo na lang malila, conserve water. Amo nang kululbaan, no? Kay basi dason, amo naman yung mga problema, baw palayo lang. Nga mambal sila nga, hido, utat-utaton, at tinanay ang pagpatubod sang tubig sa inyo. Ilakalakaot na lang every other day. Kaya para kaigo sa inyo, tanan, kaya kulang-kulang ang tubig nga to. No, kabay pa hindi ina matabang, Action Fred, no? Pero anyways, dito sa palibot sa syudad sa Bacolod, ara na aton siniwang ka-action. Mangod nga, tiway mga jeep naman, Action Fred, nga riga pasimpalad, aga pa. Nagakuha sa mga pasahero nga aga pa man nagapadulong sinisiilan sini nga mga trabaho. Mangod nga, kung saan natural nga opisina, Action Fred, last day nila subong mo sa opisina. Pero ang iban sandwich ang tawag, Action Fred, no? Kahit kagapon daan, holiday, sa 5 de Nobyembre. Kaya iba nag-iyo na sila nga mga boss nga, dala na lang ang Friday para long weekend kami. So, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, wala sang opisina, sandwich ko na, Action Fred, ang mga tawag nila sa holiday. Importante, ay kahapon nila, Action Fred, may mga nalabayan kita, no? Kaya kagapon, open na, di ba ang mga sementeryo. May mga nagbisita, pagid man gali, Action Fred, kaila sining nga mga himata. Ang iban na wala ka hingabot, subong bilog na tuig, pwede na sila. Correct, Action Fred. Ang iban to, may mga halin pa sa mga out of town, no, nga ari man di abi ang ilang mga himata na lubong sa syudad sang Bacolod or vice versa man ang ilang mga himata dito na lubong sa out of town naghingagaw man kagapon nga adlaw kay ti ula opisina pwede gid sila makabisita. Siling ni Jerome Solinap, pwede na. Nag-abre na kuno. Oo, yes. Pwede na gid, Action Fred. Dati ang iba nagapangabay man, dati kabay pa nga ang hindi lang ang sementeryo ang abre. So ang iba maabre naman ang mga negosyo 24 oras. Ang mga ginaduso gyapon, Action Fred, sa aton sini nga mga negosyante pero titsindihan taman sila. Pero sa aton nga complete nga management sa inyo nga liver detox like DTX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Inimana may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag DTX 500 capsules sa kada adlaw.
report kag balita alin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Amo na nga mapuslanon kung isang ulan na. Kaya kung mag-ulan, makagamit ka tubig. Kaya sa basiway, maugtas ka gilang. Mapulaw ka para makaangkon ka tubig. Amo na nga, kung isa magsiling sila nga, privatize tani, prime water tani. Bahala ka mo da, gabayad makami husto. Ang amo na tani, nga mas serbisyuan makami husto. Nang hindi ka man hagad pulaw, bala. Nang papulawon, kaya kagahon, bugtaw ka. Kung hindi ka magbugtaw, wala ka tubig. Ano nga klase serbisyo sang basiwa? Kaya mo na nga matukos sa iban. Yati okay, sila sa iban niya, medyo isailot sa prime water, madugang-dugangan ang balayran ta. May nala na madugang-dugangan jutay, sang hindi ka mag-antos bilog na tuig, nga papulawon niya kaya, para makaangkon ka lang tubig. Por Diyos, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Unang hautong sa aton pagpulupanamyaw, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Brit Hart Donato, kay Alex Puentes, kay Alex Montisa, good morning, kay Caleb P. Habotsi Galao, nagamonitor sa Riyadh, Saudi Arabia, kay Milili Oligo, kay Lito Sicondes, sa Saudi man gamonitor, kay Banisa Mayo, sang Minnesota. Banisa, good morning, kamusta da ang eleksyones? Matultaway man, sa tunga ni Trump kag ni Biden, kay Inday Blasa, kay Evelyn ni Pamusino, kay Erne Odas Colidas, baw ka jano, tatlo ka jano ba? EJB Laho, kay Dilia Liabe, good morning lang. Ariglado Mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod na mensahe wala sang ginagampiligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Siling ni Vanessa Mayo, wala pa gyapon kuno, wala pa matapos ang escrutinyo sa tunga ni Trump kag ni Biden. Puwerte, no? First time ini nga daw medyo mainit ang winaswasanay politika dito sa pungsod Amerika. So, angan-anganon ta kung ano ang mangin resulta. Siling sa Malacanang, kung ano mangin ang mangin resulta sa eleksyon dito sa Amerika, wala man dako nga epekto kuno diri sa pungsod Pilipinas. Kaya abyan man ni Presidente Rodrigo Duterte si Trump, kag si Biden kung magdaog, di daw base kon maayo man ang atong relasyon sa Amerika. Madugay naman nga ginakabi kita sa Amerika nga alyansa, ginakabi kita nga abyan, kung kaisa kita malanggani ang naga-sulusunggod, naga-tulutalikod, bisan ginaagbayan ka na, medyo gadulo disgusto, pero pakiri-kiri. Pero sa gyapon na nagaupod sa pagpakigabyan sa pungsod Amerika, nga ginakabig pinakapoderoso nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na sa panahon sang pandemic crisis global. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Sige na, sige na. Handa na sang pamahaw, kay dugay-dugay mabalik ako. Ang pulo pamahaw, pangumpra na kamo sa Burgos Libertad Central Market, kag sa Palapala. Igo ina, pagbalik ko dugay-dugay, katimplan na kamo kape, kaluto na kamo pamahaw. Kay mabalik ako pagkatapos sining paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag mo nga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Pangalagad, karon nga kaagahon. Bugtaw na, silingko kay na, nakapangapi na kamo, nakapreparar na para nga magluto, pamahaw, karon nga kaagahon. Daw ka namit ipamahaw, no? Nihidla mo kung kaisabla mo, nang magbakal ka init nga pandesal bala. Sa una, sa panahon namon, kaagahon, mga alas 4:30, alas 5, hubin-hubin pa kami. Kadto kadayon sa kwan, sa awing blada sa una, na porteda, mga insumada, mga pandesal nga bago bakit gid, mainit-init pa, sos, sa kanamit ho. Na dumdum ko lagi na aningal ko nga luto kabla karinorte. Sa unang libis, barato lang na mo. Yes, ang Amerikano na karinorte, portik namit. Pagkatapos, batik itlog bla. May sibuyas kagkabates. Tapos, sanlag ka uga balingon. Nablang uga balingon yung agin huluman sa tubig dagat. Wala gin butangan asin. Ay, pagkanamit. Wala tupong. Pulo pamahaw na kamuda. Good morning da kay Armando Sigero Magbanwa, kay Didene Juna, kay Doms Ortiz, kay Arabilia John Sanchez, kay Rinan Payong Gayong. Good morning man, maylo nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Arian na yo, ang libre nga medical check-up bala, tag libre nga consult. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Bawa, posible ha? Posible lang, kabay pa, hindi. Ining pananawan bala, nga sa bulan sa Disyembre, may dako ang posibilidad nga basi magsaka-saka ang matapikan sang COVID-19, kabay pa hindi lang, no? Kay ang pananawan amo ni, nga sa bulan sa Disyembre, madamo sa mga Christmas party, bisan ang pila kasanga sang gobyerno, kondilian ginman nga magpatigayon sang Christmas party, hindi mo na iya mapunggan ang pagpatigayong Christmas party sa mga pribado nga mga opisina, sa pribado nga mga puluyan. Mahiwat na sila sa Christmas party. Impon-impon, balo ka naman kung mga pulo party, wala na mga face mask. Kailangan lang ka magsuksok na face mask kag kung ano pa na nga parapernalya sa lawas kay may inom-inom, may pulupanyapon, may pulupanyaga. Amo nang ginalantaw nila nga posible magtaas ang COVID-19. Kabay pa, ang ako niya pananawan, ng bulan sa Nobyembre, kung kaluyan, padulong sa bulan sa Disyembre, basi kung mag-ulo-iskirda naman si COVID-19. Kaya kung nulaton ta ang vaccine,
next year pa to, may testing pa na, may iban pa. Ining balatian nga niya nga daw trangkaso ba lang siya, galing kay lala ba lang nga pagka-trangkaso, nga kung may balatian ka nga daan, may edad-edad ka na, pag inigo ya ka, laban ka sa disgrasya. Laban gid untay buol mo. Pero kung mabakod-bakod ka pa, amo na nga may kwarentina. Kaya hindi man siya maglawig sa 14 días. Makakas man siya. Labi na gid kung ang lugar mo maayo, ini mga bukid-bukid gawa, nga wala sa damo panimalay, didto ka, preska ang hangin, pagkagahon bugtaw ka, pagkatapos timpla ka da sang ini balang luya, pagkatapos pulo pa init ka da, daw dali ka maumpawan, no? Daw trangkaso siya, galing ang pagkatrangkaso yaya, kadelikado. Kay kung may ara kabalatian sa lawas mo nga daan, labi na gid kung nag-edad ka na sobra 60, kag may ginabatyag ka pa, pag umigo siya, laban-laban ka sa disgrasya. Amo na siya ang COVID-19. Kabay pa, bisan paano mag-ulo iskirda siya. Paskuhan yaman kita bla, nga sa bulan sa Disyembre, daw manaog man kita kung sa ma-downgrade kita sa modified General Community Quarantine. Kung magsiling kita modified, daw pulo pareho lang na nga amat-amat ga normal siya. Pero hindi pa normal, of course. Kaya mintas tanto nga harap ang COVID-19, mintas tanto nga wala pa baksin, hindi kita makasiling mabalik sa normal. Layo pa. Pero kung upda naton ini sa disiplina, magpatigayon sang tanan-tanan nga mga ginadili tumanon, posibilidad. Hindi magdugay ini ang COVID-19. Galing hidlaw man ang tao mo, nagtawa bla. Liguhan mo lang ya, purte. Ang buylo sa tao sumong kung Domingo sa Don Salvador Benedicto sa mga baybayon, bitches, gapanong ang tao, purte kahidlaw, ang pila kabulan imo nga nagpabukot ka sa sulod sa puluyan mo. Pagtagaan mo ligwa ang tao, ya, buylo dayon, hidlaw mo. Pero sa nasiling ko na, dapat bantayan taman. Nga bisan ga-enjoy kita, medyo ulo-amlig man. Kay budlay ka, budlay, nga hindi kita makalampuwa sining COVID-19. Gantos kay. Inablang kinandan nga gawi mo na. Nga sa bulan sa Disyembre, happy ka man. May mga kulo Christmas party man. Ti subong niya daw kabudlay. Ipit-ipit nilang sitwasyon. Siling sa akon na migo kahapon niya may mantanin action pred kon wala mga Christmas party kon gato pa ang 13th, 14th month pay kag bonus. Ning ko ano matabo nya ti kon wala parte sa opisina sa gobyerno kag pribado, maparte taya sa sulod sang aton puluyan. Upod sa aton sini pamilya kag kabataan. Do maayo man no. Magtipon-tipon kamo sa pamilya upod ng kabataan kag pamilya. Amo magina matabo. Bisan wala Christmas party, hindi niya malikawan na. Tradisyon na ya sang Pinoy, nga sa pizza 24 sa gabi, kag pizza 31, gatingob na ya ang bilog nga pamilya. Bisan ano kapigado, gabakal na, jutay nga pulo pansit da, jutay nga sabaw-sabaw da, jutay da nga pandisal, nga ibutang sa lamisa. Ang tanan may ara ginaya mo na nga pangaraskas, makita mo na sa pagsampot sa bulan sa Disyembre, ang tanan masako. Overtime dire, overtime dito. Tricycle driver, taxi driver, jeepney di pasahero, aga pa, galambiyong na. Naga-support kwarta, nga may itulot tiga naman na, nga may pulupungkuan man, pizza 24 sa gabi, kag 31. Amo na iya ang Pinoy mo. Tiyan mo, masubo-subo pa na awanta, kung daw wala sa mga Christmas party. Okay lang Siling sa amigo kong abogado kung may mga bonus kamo kag 13th month pay, okay na. Sulusupta lang para nga may ibakal ikulukumbra ka sang jutay nga pamaskwa sa imo pamilya. Daw ka nami man pamatian, no? Pagkatapos niya, kung may sulusubra, bakal kada niya pilaksako nga bugas bla, kag ipang-share sa kaingod mo. Dawa mo na iya ang manami pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na
Oy, sa aton sini nga mga mangunguma, kung wala ka sinuptan, nubo pang patubas mo, manampo ay kagid. Pero ari ho, hindi ka magdula paglaom. Ari ba si makabulig ini, gamit kasang unit complete. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at pagdali
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa
at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi Kay Cory Bidaha, kay Arevalo, kay Maria P. Maravillas ang Palawan, good morning. Kay Jumar Ayagan, dira kay Rimar Hicano Halyasgo, good morning. Kay Helen Montaño, kay Jocelyn Kalamaan, good morning man. Diri kita, report naton sa Kapitolyo, Cadiz City Birthday Home, liwat nagsuspender sang operasyon matapos nag-positibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sa ikatatlong higayon, liwat nga ginsuspender ang full operation sang Cadiz City Birthing Facility sa sunod sa Cadiz Negros Occidental. Ini matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang isa ka nurse nga assign sa among pasilidad. Sa post sang official FB page sang Cadiz City Government, ginapahibalo sini sa publiko nga ang pwede lamang maakomodar amo ang mga emergency cases kag deliveries samtang ang madabong nga mga birthing staff members nga naka-close contact sa nagpositibo nga nurse ang paidalom naman sa quarantine. Way pamibaluan kung saan o magabalik ang operasyon sa amo nga pasilidad. Ang kaaksunog gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovoy. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginagawa. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amana sing ko buot giga mo pirme para nga nagma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Igindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Kay Warlito Nisya, kay Erwin, kay Elizabeth Balaka Gamala, kay Idilaos, good morning man. Diri kita ho, pulo pangapi anay kita, Dr. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na, diri kita. Report na ton sa pursa sang aton kapulisan, PUJ driver, ginlabo sang upod niya nga driver gamit ang samurai. Ba, ano ni sa hapon? Biktima, yara sa kritikal nga kondisyon. May report si Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Action Front, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Yarag po sa critical kondisyon ang 35 anyos nga biktima sa paglabo nga si Rex Macado, temporaryo nga nakapuyo sa Flor de la Street,
purok pabinuligon barangay Masilingan kag tumantok ini sa barangay Mao Ciudad Sangpago. Si Rex makado ang ginlabo ini ni Anthony Perlas, 38 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang Bigonia Street, purok pabinuligon barangay Masilingan gamit ang samurai. Si Makado Action Fred ang may igo ini sang labo sa siningaulo kag sa sinimata nga karon confined dira sa intensive care unit sang Corazon-Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa kay Police Senior Master Sergeant Julbert Dalumpines, investigador sa Police Station No. 4 Action Fred, upod inom ang biktima kag suspetsado kag mayara wala pagitidanay sa tunga nila sini kag dito natabo nga ginlagas sang biktima ang suspetsado kapag abot sa balay sa suspetsado ginkuha sila ang samurai kag ginlabo sa biktima. Yo ay naminom sa kuha man sila. Daw nagabuya na istorya ginitay tambalan ni sang asawa sang suspect nga gagong isa ka kontra nila bla. Kaya mo tagin tabakan mo tang bana. Yaling kita sang biktima nga hindi papatulan kay babae. Si sila sang biktima to niya ikaw ay kay lalaki ka. Kaya mo din daw nakunay sila. Pinagdalagan uli ang suspect na ilagas nila. Kaya nakasulod sa balay pagwa galit may dala samurai. Umuli na bo tong ulo sa left side portion last na pati mataya. Ang balansya tada medyo delay kung responde kay sa tungkol sa COVID. Stable man siya, hindi man siya serious kid. Hindi na isiyo ano to. Ang uto din nagkaktor gina mo medyo critical nalabo ang mataya. Tinarecover ng samurai? Why? Awan pangita ang nagresponde nga pulis kaya kita makita. Kahit layak no na boys kilit. Ang suspect nakpan eh. Nakpan. Kaya anong pamilya ko persigido mag-file kaso riguro eh no? Sige naman lang ito kaya magpa medical certificate para masaka ang kaso eh. Puro ni sa tanan na kainom, medyo hubog ni sa tanan ano man? Po sila ganito na ninom mga jeepney driver. Wala to man lang pamilya? Ako pidabit ang biktima sa ospital kung stable na siya. So kung hindi man ang pamilya ng makakuha medical para mapala hindi makagawa ang suspect nyo. Balengwa silang private complainant. Oo. Ito ginlabo siya. Surrender ko takpan nyo ganyan sa hot pursuit. Yan kanto to sang reactant ha. Ay labalay nagwa man siya. Action Fred, si Police Senior Master Sergeant Julbert Dalumpines, investigador sa Police Station No. 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16. Morning lang na kay Giselle Franco, kay Noel Caburog, kag Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin, kaya ang doctor... Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kaya hindi ko pasensya na bili ang atong income kulang gina sa atong ginagawi man at sige lang pang kaya basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela sa buong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko mag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duwan ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon na inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan
Ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. May pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Ay Paririmias Arroyo, good morning man. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, Gabugtaw na ni. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Kay Pare Erning Hurilyada, good morning. Sa aton mga kauturan, kung daw ga problema ka nga may nagatubo nga bukol sa lawa. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handlo niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwa. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basa siya po, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face Sa 5:22 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 332. Una nga bula, resulta 3 kag 32. Second draw, kadua nga bula, 18-4. Ikadua nga bula, resulta 18 kag 4. Third draw, ikatatlo nga bula, 137. Ikatatlo nga bula, 1 kag 30. 7. Aber, sa ilo kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita. Ang jackpot 5,940,000. Resulta in any order 21, 20, 4, 27, 32, 10. Resulta sang 642 21, 20, 4, 27, 32 kag 10. Sa ilo kita, 649, dako ng jackpot niya, 164,575,533. Resulta, in any order, 13, 11, 18, 44, 32, 14. Resulta sang 649, 13, 11, 18, 44, 32 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Si Joset Magua de los Reyes, nagaupod man sa aton. Subong man si Isman
Torinia. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. O standby ka mo anay, mabalik ako, dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo, pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ang inyong mabatian, isa kabilayan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
Kag quarantine facility sa Bacolod, 85% na nga bakante. Suno kay QCA Chairman Renisito Novero. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagtulutaway na ang komitibang ginauyatan ni Councilor Renisito Novero bangod sa nagapadayon nga pagnubos ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod kada adlaw. Suno kay Novero nga mo ang chairman sang Quarantine Center Action Team. Base sa pinagka-latest nga datos sa iya talatapan ginabulubanta, gayara na sa 85% nga kadamuon sa mga eskwelahan nga gingamit sang syudad bilang quarantine kag isolation facilities ang nabakante bangod sa bandasig nga pagpagwa sa mga swab test result kalakip na ang pagpauli man sa mga pasyente nga naka-recover sa mga virus. Dugang pa ni Novero, magapadayon sa gihapon ang pagmintinar sa syudad sa among mga bulutuan samtang wala pa matapos ang problema sa COVID-19. 55% bakante sa mga thereabout. Ang total tanga gin-preparar ng mga kwarto. Mga nag-graduate na, ginpang pull out naman ang aton mga ginpang butang dito ng mga monitoring personalities. Reserve lang sa for whatever eventuality, but hopeful kita na ma-flatten tagad ang curve dala sa Bacolod. Sa mga LSI daw, kita, may mga nag-alapot guro, pero not as many i-compare mo sa sang nagliligat na mga binulan. Hindi siya hassle, trabaho sa buong. Ikumpara mo sa primero, yung daw nag-sala-sala kami to. Gani. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatong. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Swimming lang gini or honors ng iban? Sa ang darayo. Ah. Mas sila tanan siguro, mas sila may mga honors na. So pa sila? Ano na yun na? Tayo na, may idyo. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari ang sa likod. Yun, may cellphone kami. Ay, nawi. Ari rin pa. Ito nga. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo nga salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon na problema. Good like Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Hindi gid mayo ka mabudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na. Wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos. Iba niya timiara, gid silang ina. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko mas school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-payout kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. So mga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang Mayo nagid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala Mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay? Anong budlay gid? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid jab lang nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources. Nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano ansiran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 phase. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinawiya ko yan kuya ko sa mga amo na bala siling sa akon. Uli Prado Gargaritano, good morning man. Pasudlon tang report, ginaligar 23 anyos nga babay nga miyembro sa New People's Army nagsungka kuno sa otoridad. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-action na Fred sa sulod sang 4 katuig giningin miyembro sa New People's Army wala na naagwanta pa sang 23 anyos nga babayi ini ang nagsungka sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army dira sa area sang Kawayan. Ining suspitsado ginkilala action na Fred kay Jenny Montaño de la Cruz tumandok sang sitio Maatop, Barangay Sangki sa Banwa naman sang Hinubaan. Bit-bit ni Montaño action Fred na isa ka 357 kag mga bala sini palayag padri ni 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Sinon Pansito nga 18 anyos pa lang sa nagsulod ining nasambit nga persona matapos maengganyo sa pila ka mga grupo sang NPA pero nagsungka ini sinimatinion tapos makit-an niya nga sadtong Mayo naguna man sungka ang nag-recruit sa iya action na Fred. Kay si Jenny Montaño de la Cruz na gumagamit ng alias na Kim, Sweet, Ken, Ropian na taga-sityo Maatok, Barangay Sangki, Hinubaan, Negros Occidental. Kung ating matatandaan, itong lugar na ito ay dito din nag-surrender yung dati pa na 3 noong May na nag-surrender. So ito na yung pang-apat actually doon sa mismong area na yun. Kumbaga, ang nasambit nga si Montaño gigasulod ini sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP sa gobyerno agon makabaton sa mga benepisyo. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mga blatter entry pagkatapos.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, katayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma. Ibi na, aber, diri kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred, arestado sa ka-high-value individual sa ginpatigan nga bypass operations ng Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Langis, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang nadatpan ang ginkilala kay John Mark Equibal alias Yubio, 22 anyos, ang Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Na-recover kay Equibal ang duha ka dala dapat sa maraba nga sa siya sa ginasuspect sa Cebu nga ginabuluban pa na balero 68,000 ka pesos kag may harap sang nakuha nga 500 pesos nga mark money kag pouch. Si Equibal ang nadatpa naman sa nga kaangay kaso sa tung Abril 3, 2017 apan nahilway gikan sa prisuhan sa tung bulan sang Enero 25 tinalikdan nga tuig mangudman sa plea bargaining agreement. Priso karon si Equibal sa custodial facilities and police station number 3 para naman sa nagakaigo nga disposisyon. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawas. Nagabalikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa subo naman nga nagpadaan sa gihapon ang halin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Good morning lada. Kay Juby Artagame kag Irene De La Cruz. Bao, siling sang Baksinzar Secretary Carlito Galvez niya ang vaksinisyon batok sa COVID-19 mahimo magasugod sa 2021. Bao, next year pa. Inakon ang tanan plansado na. Kag kon magapadayon ang COVID-19. Mga makabakal gurong pungsod Pilipinas, mga 24 milyones nga baksin. Bao, kabay pa. Namitani kon wala pang baksin, mag-iskirda na ang COVID-19. Para nga hindi na magastuhan ang pungsod Pilipinas, naurot na kuot ang kaban, tanan nga pangulam, wala kag tuo, bangko diri, bangko salwa, sala, pangulam, dabudlay kita makabayad, no? Ay, ho, san o pa? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Good morning lada, sa kay Manjo Arniho, kag sa pila naton ka mga kauturan nga wala malabutan, buwas naman. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radyo Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na lasais, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon An Defensor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,